Presidente naman sa barangay Biniquil, siyudad sang Kabangkalan. Suno kay Station 1 Commander Major Jovel Sidel, nagabiyahe padulong norte padulong sur nga direksyon ng ambulansya sang Ginbungguan sang Montero Sports nga salakyan nga ginamaneho naman ni Kenny Arilio, 21 anyos, residente sang barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod, nga nagabiyahe gikan sa nakatundan padulong na sidlangan nga direksyon. Suno kay Sidel, posible nadulaan sang control si Tranilla rason nga natumbang ambulansya kag nagbunggo sa delivery van nga ginamaneho naman ni Genesis Graelios, 32 anyos, kag residente sa Banwa sang Musya nga nagabiyahe naman gikan norte padulong sur nga direksyon. Sa karon si Kaheras kag Sombero ang nabulong sa South Bacolod General Hospital, samtang si Limaco naman ang gindala sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Si Arilio ang preso karon sa custodial facility sang Police Station No. 1 kag mahimo mga tubang sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and multiple injuries kag damage to property. Gin-detain man sa Station 1 si Graelios, samtang nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan. Montero sa Sebastian sa makrosa sa Lacson, pag-cross niya may ambulansya na bungguan niya ni ang ambulansya mo nga do nagbalang-balang ni may travel I mean may James van from north man to south amo to nga pagka bunggo sa Montero nagbalang-balang ang ambulansya pag mismo na head on man sa dapat yan si Police Major Jovel Sidel ang hepe sang Police Station No. 1. Sa iba niya balita lokal, ginkumpirmar ni Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagpositibo sa COVID-19 si Barangay Punta Taytay punong Barangay Lea Palma. Sa interview section hotline, ginpahayag ni Familiaran nga yara sa maayo ang kondisyon ni Palma bangod asymptomatic man ini. Suno sa Vice Alcalde, ang Punta Taytay ang yara sa karon sa top 4 sa mga barangay sa syudad nga may madamo nga kaso sa COVID-19. Sa madumduman, una na nga gindeklarar ang Punta Taytay bilang pinakauna nga named barangay sa Bacolod nga COVID-19 free. Sa pinaka-latest, naka-record lamang ang Bacolod sa 7 ka mga dugang nga kaso as of Nobyembre 2020. Ang Bacolod sa karon ang may kabilugan nga 5,039 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa diin 344 na lamang ang aktibo. Nagsaka naman sa 4,541 ang recovery sa Bacolod matapos may 23 nga nagdugang kag nagapabilin sa 147 ang nagkalamatay. Yes, correct na. In fact, ang top 4 ang Punta Taytay sa kuwan eh. Sa cases? Positive cases. Yes, correct. Subong. It's good nga si Tapley, ay asymptomatic. Ang kamahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iban nga balita lokal, opisyal na nga mag-aumpisa buwas ngedlaw ni February 12 ang full implementation sa Bacolod contact tracing on backtrack system sa mga syudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon hotline, ginpahayag ni City Administrator M. Ang sa pinaka-latest nga datos masobra na sa 350,000 ka mga individual ang nakaparehistro sa may backtrack system, samtang masobra naman sa 6,000 ka mga establishmento ang nakaparehistro. Suno kay ang mga tubang sang 5,000 nga pinalidad ang establishmento nga hindi magtuman sa backtrack system. Samtang ginpahayag man sa opisyal sa mga individual nga wala sa gihapon nakarehistro sa backtrack sa rason nga wala sang gadget nga saron. Ginpanugyan sini nga magpadulong sila na tungdan nga barangay agud magpabulig sa pagparehistro sa mga opisyal sang barangay. Mag-aumpisa na sa masunod nga simana ang pagbaton sa Bacolod Permit and Licensing Division Office sa renewal kag pagkuha sa business permit para sa 2021. Nagpanugyan si Permit and Licensing Division Head Stella Rose Rayos sa mga negosyante nga may 2020 nga mayor's permit nga dalon ang ilang kopya para sila ang maakomodar. Suno kay Rayos, sa masunod nga simana mag-aumpisa man ang ilang paglibot sa mga mall kag magpahamtang sa help desk para magpahibalo sa mga requirements lakip na ang pag-issue sa aplikasyon o application form para sa 2021. Ang magakuha sa business permit pwede na nga magkamatamad sa paperma sa ilang mga clearances pareho sa Bacolod o kung kaangay sa Bacolod CHO, BFP kag iban pang ahensya sa gobyerno. Ginpahayag ni Rayos, mayara sa proposal angod sa pagpatigayon sa business one-stop shop o kun boss sa Enero 2021 nga nagakomply sa mga health protocol pero hindi pa niya karon na ini mapalayag sa publiko. Sa datos ng Kaltapan, humalin Enero tubtub Oktubre 31, ang syudad ang may 23,231 ka business registration, may magamay nga panghubo ikumparar sa 2019 sa pareho nga panahon.
Samtang pagahugtan pa sang lokal nga panguluhan sa may syudad sa Talisay Negros Occidental ang pag-monitor sa mga returning locally stranded individuals o kon LSI sa ilang nga syudad. Agod masiguro nga makapakig-angot ini una sa ilang antes tugutan nga makapauli sa Puloy-ana. Ining ginpahag ni City Administrator Attorney Jonathan Yaldama sa interview sa Aksyon Radio Bacolod. Suno kay Yaldama may pila ka mga LSI halin sa Iloilo nga taga Talisay ang naggamit sang address nga Bacolod. Agod direkta nga makadiretso pauli sa ila Puloy-ana. Suno kay Yaldama makig-angot siya kay Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan kag Interagency Task Force sang syudad. Agod hambalan ang amo nga problema. Sa regular meeting sang Talisay IATF kahapon Nobyembre 10, ginpanawagan ni Mayor Nini Zares sa mga pumuluyo nga mangin vigilante kag i-report sa mga opisyal sa barangay ang presensya sang LSIs para mapaidalom sa swab testing kag facility quarantine protocol. Nangin matalunsay ang unang nga deliberasyon sa proposed 4.4 billion pesos nga 2021 provincial budget sa Negros Occidental sa session hall sang Sangguniang Panlalawigan. Ginampisahan ang hearing las 9 sang aga sa niin ginlimatahan ang mga nagtambong agud nga mapasiguro ang social distancing. Gintugutan nga makasulod ang mga otorisado nga staff kag departamento nga ang ila ginapropose nga budget ay napaidalom sa deliberasyon sa sini nga adlaw. Una nga gintalakay ang 2021 nga budget overview ginsundan ini sang Governor's kay Provincial Administrator's Office, Provincial Accountant, Treasurer, Human Resource Management Office, Information and Communications Technology Department, Engineer's Office kay Economic Enterprise Development Department. Bangod sa gina-implementar nga health protocols kontra COVID-19, ginpakamaayos ang SB nga i-live ang hearing sa ila official Facebook page. Magapadayon ang hearing buwas Nobyembre 12, ini ang magapadayon sa Nobyembre 18 kag 19. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time para sa Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay anong kalintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na ipalap na, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Patayang babae nga judge matapos ginluthang sa sulod sa opisina sa May Manila Regional Trial Court las 2:45 kay nasang hapon Miyerkules. Ang napatayang kilala kay Maria Teresa Abadilla, 44 anyos, judge sang Manila RTC Branch 45. Sunod kay Major Rosalino Ibay Jr., head sang Manila Police District Special Mayor's Reaction Team. Ang suspect ginkilala kay Attorney Amador Ribato, Clerk of Court ni Abadilla. Sa initial nga report ng MPD, si Abadilla ang gindala sa May Manila Medical Center apang gindeklarar nga dead on arrival las 3:15 sang hapon. Samtang ginkompirmar sa MPD nga dead on the spot naman si Ribato matapos ginuthang may ni sang iya kaugalingon na. Ang insidente para pag naimbestigahan sa kapolisan na. Si Abadilla amo ang ikawalo nga judge nga napatay sa idalom sang Duterte administration.
Ginatunan sa karon sa Department of Health ang posibilidad nga ma-exempt sa probisyon nga advance payment sa procurement law ang pagbakal sa COVID-19 vaccines. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hingyoon sang ahensya ang bulig sang Office of the President sa tuyo nga magakuha sang special exemption requirement nga advance payment. Patag ni Vergere, madamo nga vaccine manufacturers kag iban pa nga partners nga ila ginanegosyar ang naga-require sang advance payment nga isa ka problema sa karon bangod sa epekto sa pandemic. Una, ginpahayag na Presidente Rodrigo Duterte nga magahulam ang iya administrasyon sa $300 million para ibakala sa COVID-19 vaccine. Ginapanugyan sang DOH sa publiko nga hindi maglaom sang sobra sa kaepektibo sang potential vaccine nga Pfizer sang kag BioNTech nga gin-report nga 90% nga makabulig batok sa COVID-19. Hagin pahayag nga ang resulta yara pa sa early stages. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang panugyan matapos ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang dapat kahadlokan sa COVID-19 bangod mayara na sang bakuna. Suno kay Vergere, hindi naman kinahanglan nga kahadukan ng COVID-19, importante nga mangin handa, maghalong kag magsunod sa minimum health standards. Nanindugan si Police General Dibol Sinas nga kwalipikado ini nga mangin PNP chief kasunod sa pagkamalaot batok sa iya appointment. Sa laging handa press briefing, ginpahayag ni Sinas nga madamo na nga posisyon sa nagkalain-lain nga police officers ang iya nauyatan para mangin PNP chief. Suno kay Sinas, iya pamatud-an nga sala ang iya mga kritiko kag husto ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga pangunahan sini ang PNP. Kumpiyansa si Sinas nga ang isyu angod sa manyanita ang hindi makaapekto sa iya kredibilidad. Si Sinas kag pila ka mga police officers ay nagapangatubang sa criminal complaints sa Taguig City Prosecutor's Office sa paglapas sa health protocol sa pagsaulog sa iya kadlawan apisar sa lockdown sa Luzon sa bulan sang Mayo. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Grupo hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga
ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ano ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am. Abaw. Thank you gid no sa Aksyon Radio Bakulod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dugdumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Evening edition. Kag sa aton balita international, ginsuspend sang health regulators ng Brazil ang clinical trials ng Sinovac COVID-19 vaccines ng China matapos ginpahayag nga mayain isang severe adverse event kag mismo si President Jair Bolsonaro ang makapila ka beses nga nagpakamalaod sa kredibilidad sang vaccine kag ginsiling nga hindi ini magbakal para sa pungsod. Ginsuspend sang health regulator nga Anvisa ang trial Lunes nga adlaw matapos matabo ang event sa tung Oktubre 29. Suno sa report
ang insidente nga nagresulta sa suspension ang may kangtanan sa kaso sang suicide. Ang state government sang Sao Paulo sa diin ang trial ginpatigayon sang ulihiging kumpirmar nga ang kamatayon sang volunteer ang ginregister bilang suicide kay ginaimbestigahan na sa karon. Sa dugang pang balita international, ang pinakalawig naman nga nagserbi bilang Bahrain na Prime Minister ang nagtaliwa na sa edad nga 84 anyos. Ini si Prime Minister o Bahrain na Prime Minister Salman Al Khalifa. Sa report sa Bahrain News Agency, ang Prime Minister ginbawian sang kabuhi sa Mayo Clinic Hospital sa US. Si Prince Khalifa ang ginakabing nga world's longest serving Prime Minister. Aksyon Balita, Evening Edition. Sa sports balita, formal na ginaprobahan sang Board of Governors ng NBA ang 2020-2021 season. Ang bagong kampanya mag-aumpisa sa Desyembre 22. Sa statement, ginpagwa sang liga, unanimous ginaprobahan sang board ang adjustment karon nga collective bargaining agreement tugaman sa impact sang COVID-19. Sunod sa NBA, padayon sila nga naganegosyar sa karon sa National Basketball Players Association angot sa masunod nga season. Sa idalom sang deal, ang NBPA kagagang liga ang nagsugot sang 72-game schedule. Posible man nga panubuan ang sweldo sa mga atleta bangod sa pandemic. Aksyon Balita, Evening Edition. Kag sa aton balita entertainment, ginpahayag sa ngagtras nga si Liza Soberano nga ginhatagan sinisang oras ang pag-reflect sa iya misyon sa kabuhi rason nga malapit man isa ka bulan nga wala idinangin aktibo sa social media. Sa iya Twitter account, ginpahayag sa ngagtras nga sa karon mas ginhatagan niya oras sa mga tao nga espesyal sa iya. Nagpasalamat naman si Liza sa iyang mga fans sa padayon nga pagpalangga kag pagsuporta. Si Liza yara karon sa US sa diin nagabulig siya sa pagbantay sa iya nagamasakit nga iloy. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 40 Action Radio Philippines Standard Time, hinyo na batiyan ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Nobyembre 11, 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag-Action Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.